Isaylo sa Teodoro Arceres Trade Center o kung TATC ang mga sidewalk vendor sa Burgos Street sa siyudad sang Rojas, Sumugod, Subong, Adlaw. Ining kasunod sa natabo nga pagdagsa sa mga vendors kag bumalakal sa damlaglang nga wala nagasunod sa physical distancing kag iban pang health protocol. Sunod kay Mayor Ronnie Dadivas, nang pansining nga kinahanglanon sa mga vendors ang kita sa adlaw-adlaw apang indi man mahimo mabutang sa risgo ang ikaing lawas ang kadamuan. Bangod sini na desisyonan sang siyudad sunod kay Dadivas, ipamtang sa mas malapad nga lugar ang mga vendors sa TATC, agad padayon sila nga makabaligya samtang magapabilin nga bukas ang Burgos Private Market apang kinanglan ni istrikto nga magsunod ang mga nagabaligya sa nasambit nga lugar sa gidapatuman nga minimum health protocol. Sa tion may mga maglapas sa gihapon indi ini magpangduwa-duwa sa temporaryo man nga pagpasarado sa pribado nga merkado. Sa karon hugot na nga nagabantay sa lugar ang composite team sang syudad, agad wala sang vendor nga makabaligya sa karsada o kun sa igad sang dalan kalakip man ang pagpatuman sang minimum health protocol. Balita nagikan sa probinsya sang Capiz, ini si kabanderang Roldan Bisana Villarreal. Nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.